Sa number 2, apat ka mga truck driver nagpositibo sa surprise drug test sang LTO. Gin-surprise sang Land Transportation Office Negros Island Region ang mga driver kainasang aga sa ilang Oplan Harabas. Gin-drug test ang mga driver sa may Bacolod North Jeep Terminal. Ining pamaagi sang LTO kaupod ang PIDEA, PNP kag HPG nga mapasiguro nga ang safety sa mga motorista kag pasahero sini nga Semana Santa. May kapin sa 200 ka mga drivers ang gin-drug test kag sa inisyal nga resulta, apat ka mga truck drivers ang nagpositibo. Sunod sa OIC Regional Director sang LTO-NIR nga si Jack Conlu, kutob sa mga nagpositibo nga mga driver sarang makasuhan kag ma-revoke ang lisensya sang mga driver kung magpositibo pagid sa confirmatory test. Ining pamaagi para masiguro nga wala sang driver nga yara sa impluwensya sang illegal nga droga samtang nagadala sa salakyan ilabi na gid karon nga kadamo sa nagapinauli subong nga Semana Santa.